Tuguegarao City, Cagayan. Karon nga aga, ngayara sa 15.84 degrees Celsius. Sunod sa pag-asa, ma-eksperyensyahan ang mabaskog nga hangin sa kamihan sa pungsod, tubtob sa ikatatlo nga semana sang bulan sang Pebrero. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadadyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This time is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, kinklaro ni Dr. Mary Jane Juanico, ang head sa Infectious Disease Section sa DOH Region 6, nga wala pa nalakip ang ginkumpirmar sa mga opisyal sa Negros Occidental nga duha ka persona nga ginpaidalom sa investigasyon sa posible sintomas sang novel coronavirus. Sunod kay Juanico, ila pa ginatipon ang tanan nga data angot sa duha ka mga persona nga gin-isolate diri sa Negros Occidental. Sa record ni Juanico, yara sa 8 ang ginpaidalom sa investigasyon apang may pila na nga nagnegatibo ang test result.
Liwat kin klaro ni Juanico nga ang Western Visayas wala pa sang kumpirmado nga kaso sang nCoV. Ginpanawagan ni Governor Eugenio Jose Lacson sa mga pribadong hospital sa siyudad sang Bacolod nga magprepara sa 2019 novel coronavirus kung 2019 nCoV kag tinguan nga makabaton man sang pasyente nga ginembestigahan sa virus kung kinahanglanon. Ini kasunod sa anunsyo sang gobernador angot sa duwa ka mga patients under investigation nga naka-quarantine sa isolation facility sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod. Nagapati si Lacson nga masarangan sa level 2 kag level 3 nga private hospital ang pagtatap sang sining mga pasyente suspected man o kon positibo sa virus. Ang isolation facility sa hospital amoy sa kapribado nga kwarto nga ginahamtangan sang pasyente para sa patigayonon nga infection control kag mapasiguro nga hindi makalaton ang virus. Iga-reactivate sa gobyerno provinsyal sa Negros Occidental ang Provincial Infectious Disease Action and Control Committee batok sa 2019 novel coronavirus. Sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, ini ang patigayunon sa Sinapol karon nga adlaw Pebrero 4 sa Kapitolyo Provincial. Pila sa mga bug-o sini amo ang Provincial Health Office, Department of Education, pribado nga mga ospital kay iban pa nga makinahanglanon nga ahensya. Duwa pa ni Lacson, paghambalan man ang plano nga pagpamtang sang isolation units sa Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay, agon makabaton sa mga pasyente nga may suspected nCoV. Sa karon ang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod, amo lamang ang pwede nga makabaton sang sini nga mga pasyente. Nanawagan ang Bacolod Interagency Task Force sa publiko nga hindi pagtaguon ang mga impormasyon sa otoridad labi na kung may travel history sa mga lugar nga apektado sa coronavirus. Ini kasunod sa mga pagsinapol sa task force sa pananagalaing-laing ahensya sa Bacolod Government Center, Pebrero 3. Gindesignar sa task force si Dr. Grace Tan, pamuno sa City Health Office Environmental Sanitation Division bilang spokesperson sa syudad agot sa isyu sa coronavirus. Nagapilar si Tan sa mga tao nga hindi magpanic kag hibaluon ang beripikadong impormasyon kasunod sa pagginuha sa mga hindi matuod nga datos. Sunod pa kay Tan, dapat magkadto sa mga ospital ang mga persona nga halin sa ibang nga pungsod sa tion nga mag-abot sa syudad labi na kung nagabatsyag sang sintomas. Ginpathag ni Tan nga mangin mabudlay para sa ila kung taguon sang isa ka persona ang mga impormasyon kag mabudlayan sila sa pag-contain sang gamay nga problema. Ang task force ang mag-upod sa press conference ni Mayor Evilio Leonardia sa kada Lunes nga adlaw para maghatag sa update sa coronavirus. Gintala na sa Pebrero 12 ang masunod nga meeting sang task force. Please do not withhold information if you have a history of travel sa China and Macau, Hong Kong, Taiwan, or any neighboring countries. Kabahin sa pahayag ni City Health Office Head Dr. Grace Tan. Samtang nagpatigayon sang information drive ang pilag ka barangay sa siyudad sa Bacolod bilang inisyatibo para makahatag awareness sa publiko sa 2019 novel coronavirus. Sunod kay Bacolod ABC President Lady Glass Gonzales, antes man ang direktiba sang Department of Interior and Local Government nga magtukod sang task force, nagpatuma na sang information campaign ang pila ka opisyal sa mga barangay sa Bacolod para mapahibalo sa publiko kung anong ginatawag nga nCoV, kaya anong dapat nga himuon agud nga hindi malatnan. Duwa man ni Gonzales ni sa karon, ila ginahulat ang kopya sa direktiba sang DILG antes ang pagtukod sang task force agud mibuluhan kung sino ang magabugo sini kung ano ang ila papel sa pagtapna sang nCoV. Gintugyanan ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia sa Executive Assistant Joe Marie Vargas nga magpakiangot sa City Budget Office para tun-an ang posibilidad nga mag-usar sa emergency funds sa syudad sa madali nga panahon bawat sa issues ng coronavirus. Sunod kay Leonardia, ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council ang natalaan nga mag-convene sa Pebrero 4 o subong adlaw para sa evaluation kay ilang rekomendasyon. Sunod sa alkalde, ginpalambot sa iya ni Dr. Julius Dorel, Chief of Hospital sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, sarang ma-convert ang pinaka mga private rooms sa hospital para himon nga isolation room. Sa karon ng CLMMRH ang may existing nga 3 ka mga isolation rooms. Samtang prioridad naman sa Bacolod Interagency Task Force batok sa coronavirus nga hatagan sang libre nga face mask ang mga tigulang, bata nagaedad 5 anyos pa idalom kag mga tawo nga naga masakit.
Sa mga dunga pa naton nga mga balita lokal, dismayado ang consumers group nga Amlig Tubig sa resulta sang dialogo nga ilagin patigayon upod sa mga opisyalis sang board sa Bacolod City Water District angon sa ilaliwag may baluan nga update sa ginaduso nga joint venture project sa tunga sang Water District kag sang Prime Water nga kumbuyahan. Base sa statement sa mga convenor sa mga grupo sa press conference kahapon nga adlaw Lunes, wala sang maayo nga resulta ang laginhimo nga inisyatibo bangod sa isyu sang teknikalidad nga padayon ginapanindugan sang taga-Basiwa. Sunod sa isa sa mga convenor nga si Councilor Wilson June Gamboa Jr., tuman kaklaro nga padulong sa privatization ang mga proyekto bangod interes lamang sang Prime Water ang mas nga ginapaboran sa ila gindihon nga term of reference. Magluwas ni nadiskubrihan man sang grupo ang madugay na natabo nga mismanagement sa Basiwa kay iban pa nga mga kontrobersiya nga nagkinahanglan sang madalom kag maidid nga investigasyon sa natungdan nga ahensya sang gobyerno. Bangod sini ginapanawagan ni SAC Director Reverend Father Chris Gonzales ang kooperasyon kag partisipasyon sa mga miyembro konsumidor nga mo ang direkta mapektuhan sa amo nga proyekto sa palaabuton. Nagpanaog sa pwesto si City Administrator John Orola matapos nagsumiter sa resignation letter kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Sa press conference Pebrero 3, ginbasa ni Orola ang kaundan sa iya resignation nga nagapasalamat kay Leonardia sa oportunidad na ginhatag sa iya bilang City Administrator umpisa Hulyo 1, 2016. Sunod kay Orola, naging fulfilling ang iya trabaho bilang City Administrator kag nagpasalamat sa tanan sa nga iya nga nakatrabaho lakip na ang sangguniang panglungsod kag iban pa. Nagapati si Orola nga makabulig ini sa Leonardia Administration sa iya pribado nga kapasidad sa patag sang turismo, housing investments, job generation kag iban pa. Ginpahayag ni Leonardia iya ginabato ng resignation ni Orola epektibo alas 5 sang hapon Pebrero 3. Sunod sa alkalde, si Orola magaserbe nga consultant sang syudad sa patag sang turismo kag iban pa kag ila na sa karon ginaproseso ang appointment papers sang ginapoint ni Leonardia si Anay Konsehal Ang bilang City Administrator epektibo Pebrero 4. Nagpasalamat naman si Ang kay Leonardia sa pagsalig sa iya sa amo nga posisyon. I strongly feel that I will be able to give more of myself to the city of Bacolod if I focus and devote my time helping you and your administration in the areas of tourism, housing investments, job generation, and other special concerns of the mayor in my private capacity. Kabahin sa pahayag ni Anay City Administrator Attorney John Orola. Nagpangayo naman sang ayuda ang pumuluyo sa Hacienda Orong, Barangay Gintubhan, Banwasang Moises Padilla kay Mayor Irene Montilla nga buligan ang ilang komunidad nga apektado sa demolusyon. Sunod kay Eleanor Pasunilaw, isa sa apektado sang demolusyon sa piyak nga may apelasyon na lahanay sa korte. Angon sa natalana nga demolusyon, nakibot na lamang ang inis na nag-abot ang sheriff nga si Roy Fuentes, bit-bit ang writ of demolition nga gipirmahan ni Isabela Moises Padilla, MTCC Judge Maria Concepcion Rivera, kag dala ang pilay nga demolition team nga nagpangguba sa ilang mga puluyan. Bangod sini nagapanawagan ang pamilya Pasunilaw pod sa napulo pa kaiban nga buligan sila nga mahatagan sang relokasyon kag pinansyal nga bulig agud liwat makapatukod sang ila sini nga mga puluyan. Sa duga nga mga balita lokal, 220 ka mga pares pagkakaslon sa mass wedding sa Bacolod Government Center sa Pebrero 20, 2020. Sunod kay City Civil Registrar Head Attorney Hermilo Pauyon, first come, first serve ang ilang pagbaton sa application nga nagtapos sa Enero 25. Ang mga first serve o kung ang mga pagkakaslon ang tanan residente sa syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Pauyon, ginproponer nila kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia nga jutay lamang ang pares nga pagkakaslon para mapasulod ang mga ini sa lobby sa Bacolod Government Center sa tion nga mag-ulan. Sunod pa kay Pauyon, base sa interview sa mga pares, ang kapigaduhon kag ang kasakuon ang masami ila rason kon nga at tubtub karon wala sila makasal. Sa adlaw na sang mass wedding iganunsyo sa City Registrar's Office ang oldest couple nga pagakaslon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Sa aton nga nagaproblema sa mga bukol, nga natubo sa inyo nga lawas, cyst man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant, mag-inom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto,
Ining Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabulingan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Nernais at tubalan sa gate sa Paglawan Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kiba ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Iniman na mayara sang active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede gid nga deliver sa inyo puloy-an. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Duterte nagpahayag hindi dapat maghadlok sa coronavirus. Samtang mobile app para sa pagboto, igat testing sang COMELEC. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol!
paglikaw sa balatian mga ka-aksyon ining life extension vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin classifying nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya para sa inabatyag nga balatian sa aton sining lawas. Ang life extension vitamin D3 ang himo ini sa US of A, aprobado sa FDA Philippines, aprobado pa sa FDA USA. Kag bisan imported, tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sini available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang nga nahamtang sa may GA7 building sa may Dalan Lacson, kilid sa DHL, lapit lang nisa sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Hindi dapat maghadlok sa novel coronavirus. Ini naman ang panugyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko sa press briefing sa Malacanang kahapon akong kagabi. Sunod sa Presidente, sa piyak nga madamo nga pungsod ang apektado sang virus, apang ang isaw kung duwa nga kumpirmado nga kaso sa anuman nga pungsod, hindi kinahanglan sang tuman nga pagkabalaka kag kahadlok. Doon pa ni Duterte, hindi man Pinoy ang napatay sa Pilipinas nga nakumpirmar nga may kaso sang nCoV. Gin-question man sini ang ginalegar hysterical nga reaksyon sa publiko kasunod sa kumpirmasyon sang kaso sang nCoV sa pungsod. Natumod na sang Department of Health kung DOH ang 74 ka mga tao nga nakaupod sang duha ka Chinese nga nagpositibo sa 2019 novel coronavirus. Sunod kay DOH Epidemiology Bureau Head Dr. Ferchito Avellino, ang 74 nantaga na sang panugyan para magpatigayon sang home quarantine. Una na nga ginpahayag sang DOH nga kabulig ang airline company kag ang mga lokal nga gobyerno kun diin nagkadto ang duha ginpangita ang ilang mga nakaupod ini para mausisa kag masiguro nga luwas sila sa nCoV. Sa 74 nga ginpangita may 8 nga nakitaan sang sintomas sang flu kangay sa pag-angkon sang ubo. May id sila nga ginabantayan sang DOH kag ginlakip na sa record sa mga ginakabig patient under investigation o kon PUIs. Pagatunan sang Department of Health ang posibilidad nga mahimo nga makalaton pagi sa higko sang tao ang 2019 novel coronavirus. Ini matapos na diskubrihan nga nagpositibo sa virus ang pasyente nga may diarrhea pagi sa higko sa Estados Unidos. Sunod kay Sandra Aguinaldo, DOH Epidemiology Bureau Director Ferchito Avellino, posible nga makasaylo ang 2019 nCoV paagi sa higko sang tao apang ang pamangkot kung daw ano kadamo ang virus. Base sa 2017 Annual Poverty Indicator Survey, 74% lamang sa mga Pinoy ang may kaugalingon nga comfort room sa ilabalay. Ang nabilin nga 15% naga-share sa ibang nga balay, samtang 6% ang nagapamuhin sa bisan din lamang, kag 5% naman ang nagahaboy lamang sa ilahigko sa suba o kung ginatampukan lamang sang duta. Kontento naman ang World Health Organization kung WHO sa matikang nga ginahimo sang Pilipinas sa gud masolusyonan ang 2019 novel coronavirus. Sunod kay Dr. Binda Abia Singhe, tiglawas sang WHO kumpiyansa sila nga masarangan sa Pilipinas nga makontrol kag mapauntat ang outbreak sang coronavirus. Dugang pa sa opisyal naging proactive ang gobyerno, alerto, aktibo kag wala nagahadlok o kung nagadalok sa impormasyon sa publiko. Hugot man ang ginamahimo nga koordinasyon sa Department of Health sa WHO para sa pag-update sa fact-based development and approach halin sa mga medical experts. Sa karon duha ka kaso na sa nCoV ang na-record sa Pilipinas sa diin, isa sa mga pasyente nga Chinese ang napatay. Nagbukas ang online hotline ng Department of Health kag Department of Foreign Affairs para sa mga Pinoy sa pungsod China nga nagakinahanglan sa bulig tungod sa outbreak sa coronavirus. Ang hotline ginhimo pagi sa downloadable mobile application nga WeChat kag pagi sa pag-scan sang QR code makita ng linya sang komunikasyon. Sunod sa DFA ang tanan nga tawag kag mensahe ang pwede na ipagi sa WeChat hotline ang mabaton kag masabat sa mga Filipino doctors, psychologists kag nurses ang ginhanas para sa crisis intervention. Dugang pa, tuyo man sang communication line ang mga sabton ang mga palamangkutanon angot sa aspeto sa ikawing lawas sumuman paghatag sang psychological support sa mga Pinoy sa China tungod sa peligro nga madulot sang virus.
Natala na nga testing sa Commission on Elections sa COMELEC ang mobile app nga sarang mausar para makaboto ang tao sa eleksyon. Sa isa ka statement ginpahayag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, 4 ka mga suppliers sa mobile app voting program ang nagtanyag sa COMELEC sang test run. Suno kay Guanzon, sa pion ngayon niya magmadinalagon, magapangabay sila sa Kongreso nga magpasar sang layi. Nagpasiguro si Guanzon nga mangin transparent ang ahensya sa mobile app voting testing. Pag-imbitahon sa COMELEC para mag-observe sa mga testing ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting, Lente kag National Movement for Free Elections. Sa dalam sa automated election law, sarang lamang makabotar ang tao sa eleksyon kung niyang physically present sa voting centers kag magabotang sa ilang balot sa vote counting machines. Ginsumaterna sa Citizens Crime Watch sa Department of Information Technology ang hinyo nila nga maghimo sa isa ka lapnagon nga pag-imbestigar angot sa tuman kadamo reklamo batok sa ginatawag nga kolorom kag illegal nga courier services sa pungsod. Sa sulat sa CCW nga ginpirmahan sang pamuno sini nga si Diego Magpantay kay Attorney Ferdinand Topacio nga hepe sang CCW Legal Panel. Ginahinyo nila sa Secretary Gregorio Gringo Hunasan nga liwat nga akon nga gilayon nga magtukod sa isa ka grupo sang investigador agud nga mag-imbestigar kung paano padayon nga nag-ooperate ang mga illegal kag kolorom nga courier services nga wala na nag-agi sa control kag supervision sang DICT. Ginapangayo man sa sulat sang CCW kay Hunasan nga maghimo ini sang mga tikang bato sa mga opisyal sang DICT nga nagpabaya sa ilas niya katungdanan gani padayon nga nag-operar ang illegal nga operasyon sa mga wala lisensya kag hindi rehistrado nga courier sa pungsod. Sa report, nagalambot na sa kapin isa kagatos ang delivery services nga wala tanan sang lisensya kag wala nakarehistro sa DICT ang padayon gyapon sa ila illegal nga operasyon. Sa katapusan nga Balita National, arestado ang isa ka 27 anyos nga babae nga Thailand national matapos magtinguha nga magpasulod sang Shabu sa Ninoy Aquino International Airport kung naiya. Ginkilalang suspect nga si Pakira Janwog nga nag-abot sa NAIA Terminal 3 halin sa Bangkok, Thailand. Nakuha sa bagahe sang dumuluong ang inubulubanta 4.1 kilos ang shabu nga naglabot sa 28 milyones pesos ang bili. Nakita ang makaduluda nga unod sang bagahe sang dumuluong sang nag-agi ini sa x-ray scanning. Sang buksa ng mga bagahe didto na hibaluan o kung na-recover ang mga shabu nga gintago sa sulod sang bottom lining sang maleta. Na-turn over na sa Philippine Drug Enforcement Agency o CONFIDEA ang mga shabu kag mga pangtubang suspect sa kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act kag RA 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:31 sa aton hamon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton nga gina-rekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gamit, gani nga safe kaayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sang panit, makapakinis sang kutis, makahatag alibyo sa mga punggod kag pikas-pikas sa imo nga guya. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabang posible tapikan ikaw sang balatian nya colon cancer. Gani yari ng solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan nya colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Borders ang China sa Hong Kong, ginpasiranan ni Hong Kong leader Carrie Lam. Samtang Japanese billionaire, ginkansilar na ang pagpangita sang babae nga makaupod niya sa pagkadto sa bulan. Kag aton karon balita espesyal mga rason kung nga ginaselebrar ang Valentine's Day. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Paglikaw sa akon may ara kita gani nga allergies ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C may mataas ning antihistamine properties, ginapanubos ning histamine level sa inyong allowance para nga makontrol nato ng allergies. Sa mga pilas naman nga daw kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, marami ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:38. Kag sa ato naman nga Balita International, ginmando na ni Hong Kong Chief Executive Carrie Lam ang dalay nga pagpasira sang borders sa China bilang sabat sa panawagan sang pumuluyo nga punggan ang sinuman nagikan sa China nga makasulod sa ilang pungsod. Umpisa karon sa gabi pasira na ang border sa Luwok kag Lukmachao, pati man ang Hong Kong Macau Ferry Terminal. Magapabili naman nga bukas ang checkpoint sa Shenzhen Bay kag Hong Kong Zhuhai Macau Bridge. Ginatagan sang pagtamod ni Lam nga ang kinahanglanon sang pungsod nga magpatukod sang madamo pang quarantine camps para sa isolation sa mga tao nga pagalatnan sang virus.
Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, epektibo na karon nga aga ang dako nga rollback sa mga kompanya sang langis. Lasais karon nga aga Martes sang may buhin na nga 1.60 sa kada litro sang gasolina, 2 ka peso sa kada litro sang diesel kag 2.45 sa kada litro sang kerosene. Ang mga kompanya nga Shell, Petron, Caltex, Flying V. Ang kompanya nga Sea Oil may parehuman nga buhin sa presyo sa ila produkto nga nagsugod ya kaina sang las 12:01 sang kaagahon. Una na nga nagpatuman sang parehong rollback sa gasolina kag diesel, ang clean fuel alas 4 sang hapon sa tung Pebrero 2. Ang Phoenix Petroleum naman mas nauna pagid nga magbuhin sila presyo nga nag-epektibo sa tung Sabado sang aga, Pebrero 1. Samtang sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 92 centimos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos kag 19 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 56 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment action boy. Ang ko naka-remember ka panisang Japanese billionaire bala nga nag-viral sa ito sa nagligad. Kaya man kapangita siya sang girl nga iya makaupod maglagaw sa bulan. Diba? Pinasahi ni action boy kay sa bulan. Malagaw sila sa bulan. Kaya daw may ano to action boy, may TV station pala nga Abema TV. Do may program nga action boy dito sa Japan. Nga do may ano sila, may kapangita sila sang ano bala sang tawag ni mag-participate. Do ka i-document gina action boy mga pagkanto nila sa bulan. Sa maupod man ang TV station to. Ambot lang kung maupod sila. Siguro nila man. Ambot ba siguro bagani. Charot. Ay kasagi. Amo na. Kay siguro yung spaceship simple spaceship. Oo, kay sa action maging cancel yan na. Yeah. Ambot siya due to personal reason malang ginambal ya. Due to personal reason sa mala na. Ambot ano nga personal nga reason niya. Kasi may upod siya lagaw-lagaw tapos bulan. Ba siguro ang napilian ko action boy nga lagaw tapos bulan. In fairness, Black Action Boy, ang nagka-interest Black Action Boy, masobra bala 27,000 ka mga applicants man. Di ba siguro tamang kalibo gulo ya? Kung sino pilion niya. Yung cancel, yan na lang. Kwan siya ng laon? Ambot siya na kung laon. Ti alang-alang. Laon guro, kung asawa na siya, alang-alang mangita sa iba. Kung billionaire ka Action Boy, meron dan iba niya, pila kang bilog asawa, di ba? Ay, kung billionaire ka muna, Hindi man tanan, pero mostly. Alam siya yung kigante rin sa mga billionaire. Hindi, pero i-open mo gid nga mangita ka, upod to sa bulan. Ganit. Teka ka mangita. Kung ikaw biyagaron, maupod sa bulan, lagaw-lagaw. Siya lang to ako, basta hindi balik wala. Nawi, manggurong bulan, Action Boy, no? Teka rin kayo, hindi ka man mag-enjoy, Action Boy. Kaya di ba may ginasukso ka na nga kado ka, hindi ko na mag-enjoy. Dapat di ka lakat ka ganyan nga. Di ka galutaw ka na Action Boy, no? Galutaw? Oo galutaw ka ganyan sa bulan. Kaya di ba? Wala sa kuhan mo gravity. Oo. Natunti kung maglagaw sa bulan, natong galing problema to, basi kung madlawan kita. Nataod, no? Madlaw ka madula ang bulan. Ako na galing hindi nakabalik. Basta siguro nabala niya nga. Malang gabi. Oo. Umagadlaw. Umagadlaw. May nakong balikay lang. Dito sila sa lugar. Asun boy nga doon wala gadlaw. Di ba may lugar na wala gadlaw? Doon kabilog nga. Sa bulan Sa bulan to. No? Tsakto. Sa atin kanina, ang doon katugnaw-tugnaw na bala. Doon minong na dulum. Dahil mong mayaraan mo na nga. Hindi magiging sila wala adlaw. Kundi nga tama kalipot sang adlaw. Sang adlaw. Sa ila. Kaya doon kalapit gid sila sa ano, no? Tiging cancel na subong. Wala na eh. Kaya na lang hindi na siya malakat sa bulan. Cancel na lang, hindi na lang ko, no? Gusto nga na to sa adlaw na lang. Sa adlaw. Kasi masugba ka, Action Boy. Wala makabot sa adlaw, Action Boy. Luto ka na. Hindi ka palang gani sa Earth, Action Boy. Hindi kung damo ka kwarta. Ano lang pinsaran mo, no? Damo, pinsaran niya. Kung malakat ka sa bulan, malagaw ka sa Tiging bulan. cancel yan, ay. Basta may, ano pa man, basta madayon pa ni Action Boy. So, maging cancel lang, anay. Pilang plite yan. Ang pilang plite. Tsaka. Balita sa sports. Natala na nakumpisahan sa Philippine men's basketball team ang ilang preparasyon para sa 2021 FIBA Asia Cup qualifiers sa Huwebes, Pebrero 6. Sunod sa team, tumangon na ni Interim National Head Coach Mark Dickel ang 24-man pool sa Gilas, Pilipinas sa unang kayunan para suguran ang pagpreparar para sa unang window sa Asian qualifiers. Madumduman himo akong gina-assign sa samang basketball ng Pilipinas si Dickel nga consultant in isang TNT katropa bilang temporaryong mag-coach sa Gilas sa mga hampang sini kontra Thailand sa Pebrero 20 kag Indonesia sa Pebrero 23.
Una na nga giningadlan sang SBP ang mga katapos ng national pool nga mixed clients sa mga PBA, amateur kag collegiate standouts. Hampang liwat sa national tour duties antay Mark Pingres, Japeth Aguilar, Troy Rosario, Kiefer Ravena, Poy Eram, Matthew Wright, R.R. Pugoy, Ray Park, C.J. Perez, Mac Bello, kag Christian Stardhardinger. Pagkatapos kinasuksok nilang national tricolor sa nagligad nga mga FIBA competitions. Lakipan sa pool ang mga collegiate players sa Kobe Paras, Juan Gomez de Liano, JV Gomez de Liano, Dave Eldefonso, Dwight Ramos, kag Justin Baltazar. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! May energy ka pa? Okay, kuya. Very Kaya. good. Yes, of course. I still have that energy. Bisan Yeah. bisan nga natubuan ka sa wisdom tooth. Yes. Bisan subuan sa wisdom. Importante, Sinig ko action nga ang boy. imong wisdom tooth, ang imong wisdom sa tooth nagtubuan. Kasi Kaya ako din sa ulo sa yan. ulo ako din sa unto nagtuwot. Ito ka, umay ko nga do ka painful. Budo ka painful. So kung may pamangkot ko sa imo, dala ko sa unto mamangkot. Ano nang wisdom mo? Shit. Muna. Tuto. Unto. Ano nalipat ko bala sang action boy nga aging tawag na ako nga wisdom. Kaya ano to kan explanation sang doon. Kagapon ko lang to ginlantaw po nalipat. Tama ko ka action boy naglantaw yung mga video kagapon action boy. Gin research mo gid. Tanan-tanan na action boy pati mga ahos ipamutang pwede kani. Ay na. Kaya anti-inflammatory na action boy. Mga Bombay, Pruway gid madala. Ahos Bombay. Gisa ka naman dahil na. Gisa mo lang yung ipon. Oo, Sige na, amugin na. Sige, amugin ang Part of life. growing up. Yes. Growing up. Part of being 25. Kala, ano mo nagala? Oo. Ginaya. Ito importante, kabalo. Kaya kung sa mama mo, ara, kaya mo na sa i-suggest dayon. Ha, ano siya mga suggestment. Kaya balo kati mga experiensyado na sila sa mga wisdom tooth. Kay Papa, kung ito sa una, maging pakakasit ako na yan. Imaya wala yan, no? Why? Doon nagkabalan ka lang gid yung batuan. Agwanta to the max kami. To the max. Mga pila ka, ang maximum, pila ka week mo na, ano? Hindi ko Habang nila ko, 1 week, 2 weeks. 1 week siguro 1 week siguro, no? 1 week siguro. 2 week. Okay. So, sige, action ma. Ano kay galapit na gid ang Valentine's Day? 10 days na lang bala. May countdown. Kay 4 subong, di ba? Okay. Yes. So, action boy, ano mga reasons man nga agi na celebrate ang adlaw sang tagipusoon. Ay, kinanglan may reason pag ginayaw? Kag mga ano man mga ano bala mga tawag sini gani man. Rason. Rason. Malibugan pa gid. So, ano siya action boy? Ang Valentine's gali, saint ni siya. No? Saint Valentine. Si Saint Valentine, Saint Valentino, Santo Valentino, di ba? So, karon ang aring mga rason action boy. Si Saint Valentine na siya. Sabi ko na si Saint Valentine. Valentine. Hindi ba na Happy Valentine's? So, elementary days na action boy, Valentine's Happy na. Valentine's. Valentine's gali. So, nagsala gid kita. Kagwa na siya magsiling ka, Happy Valentine's. Kinanglan may day na siya. Kag hindi lang action boy. Hindi ka mag-greet nga Happy Valentine's. Happy Kinanglan may Valentine's day Day. na siya. Happy Valentine's Day. Yes. Or kung wala day, Valentine lang. Happy Valentine Day. Happy Valentine. Kung may S, Valentine's Day. Correct. Very informative. I love it. Sa action boy, mga ano man, mga activity, not just reason lang, kundi mga activity man yung ginahimo during sang Valentine's Day. So action boy, ang pinaka-popular gid sa tanan, roses were given, di ba? Roses. Nga ako na action boy, nga ano, May color pa na. Oo, may red, may blue, Yellow. may white, yellow, green, blue kay gali kinakoloran na action boy. Hindi, may mga roses yung may color yellow. Galing kay kamahal. Ang ibang ginakoloran na lang nila. Kung mga friends mo white. Peace na, di ba, action boy? Ito ka mo na. Hindi ko kadaypan na ko. Basta white. Okay, alin sa una to, mo ko may tilaw hatagan sa flowers. Wala Hindi ko mahiling matag flowers. Oo, vase gini mo yan. Hindi gamot pag idla ko. Hindi lang ko na yung ari flower base yung italan to flowers. Or mag-tree planting na lang. Ay, kabe, pili ka, gaan ka flowers o gaan ka vase. Ano man. Mga porcelain, gid balaya kag mga vase. Ikaw na pangita flowers da. Ate vase na lang At least porcelain, di ba? Tama.
Correct. So, Action Boy, roses were given, Action Boy, kay man, ang paghatag ko na Action Boy sang roses, ang nagapahayag ko na Action Boy, sang mga tao, balang nga luyag, magpabutsag, sang ilang nga emotions, pinaagi sa bulak. So, ang paghatag sa nagkalain-lain niya sa sahi, sang bulak, Action Boy, ang mayara man sang meaning Action Boy, depende sa sahi. Halimbawa, ang red roses, ang paginang do, pinakakalabanan, maging makitaan. Tinagakahulugan ko na ini Action Boy, romance. Love. Love. So, man siyang red. Kaya mo tamambal mo ang puti, friend. Ang blue ya enemy. Awag malo. Kaya mo na ko nung blue. Enemy mo, gamo bulak. Oo, hindi mo Ano ka sabihin mo yaman? Ari, okay, para mag-okay data. Di ba? Muna. Correct. Aray So, ka, kabalo kontrata ka. Blue mo. Gabi, at least nangatag na. Ang yellow. Ha? Ang yellow. Ang yellow, wala. Hindi ko pa, basta may dumduman ko na naman. Kung apat-apat Kung ay, muna. Ati lang na. Pagkatag, masari-sari color. May nagani kong tagaan ka, apat-apat. Lain pa kong tagaan ka, baho-baho. Apat-apat, babaho. Or bulak sang utot-utot, Action Boy. Kabalo ka na. Oo, wala ka na kabalo sa... Baho ko, no? Oo. Sa amon pa na, wag na, baho-baho. Sa amon niya utot-utot. Makita mo sa igat sang kalsada. Amo na? Nga, pwede mo makaon ng bunga. Away ko balo. Ay. Utot-utot na yan. Hindi babaho. Makita mo siya sa dala nun, Action Boy. Dason ang iya ng bunga, pwede mo na makaon. Okay. Ang bulak, kaya pwede mo gurumatag. Ang bulak. Pero ang baho, hindi utot, ha? Yung nga, lang gidya utot-utot. Yung Action Boy. Kung makaunom mo na ako ng bunga, daw pirmi ako ng utot-utot. Ang lain, pag yung baho, ang bulak, ang kolatsutsi, no? Ay, Action Boy. Do ka, ano? Basta kung kolatsutsi, ito patay na yun. Do patel. Do makwa mo dayon, do ano mo sa dayon sa patay, ma-relate mo sa dayon sa patay, no? Okay. Do ka, Kasi subong bala, kasi mga sa una, amo na sa una, sa mga patay mo, do klatsutsi. Subong yung way na nagbutang klatsutsi sa para sa patay. Makikita mo sa mga bulak, subong, mga flower arrangement para sa patay. Do ka bongga, mga asters na may mga asters, hindi mo na... Meron do ka honeycomb. Kita ka na, Action Boy, ang bulak na do honeycomb. Ano na siya man? Basta yellow. Kita ko nag-grow ko lang, honeycomb. Hindi siya honeycomb ang ngalan. Do ka honeycomb lang. Anong honeycomb ba? Ang combs ng honey. Charot lang. Ang iya, wala ka honey, wala ka dugos, wala. Ang kita mo nang ginagawaan sa dugos. Okay. Oo. Correct. Ang daw balay? Hindi maging balay. Sang bee? Sang okay. Sang bee. Hindi lang ito yun. Sang bee. So, next Action Boy. Nga gasuksok red ko ng Action Boy. Kaya ang meaning ko sang red, Action Boy, kung magasuksok ka sang red during sang Valentine's Day, nag-symbolize sa Action Boy sang imong mga confidence. Okay. Sa imong mga determination. Kaya sa imong mga spontaneity. Hindi man siya sila nga in love ka. Hindi man siya. Ang symbolize sa kaliya daw ka confidence mo, spontaneous. So, mangita na ko red gali sa Valentine's Day. Ano nang 14, Action Boy man? Friday. Friday the 14th. So, na ko red nga dress. With red nga hairband, red nga bracelet, red nga lipstick, red eyes. Red eyes, adik na gali. Adik na Action Boy kung mag-red mo eyes. Diba? Unless na sore eyes ka. Sige. Pili ka, sore eyes ka, or daw adik. Kalain. So, next Action Boy, during sang Valentine's, damo man sang ga-engage. Do ka season of engagement na siya, Action Boy. Diba? Kay, sa itong 2017 Action Boy, sa pagdoon, 43% sa mga... Gintunan, gidya. Research gidya, Action Boy. 43%, pero wala, magidagtunga, gali 43% sa mga boyfriend, Action Boy. Particular na ko ng mga millennial, nag-propose during sang... O, nag-pangaluyag. Pwede mo na. Dasan mo ko sabton man sa Valentine's lang. Pero Ikaw mo muna? Ha? Ikaw mo muna? Hindi man. Hindi man Okay, do ka dugay, wala itong basta pagsugot siya, buruyot Birthday na pala ni Chris sa Action Boy. So what? So advanced. Happy birthday, Chris. Yes, advanced. Thank you, boy. Ako na siya daan ng gamal, di ba? Thank you, boy, for your greetings. I'm so touched with your greetings. Kalakalain. So, next Action Boy, giving cards. Di ba? Kabaton ka naman cards, Action Boy, ikaw gahatag.
daw ako lang gahatag. Daw, may ako mo ko na baton, pero lipat na ko na. Lipat yan. Siyempre, kadugay na. Wala ka sa mga, as you grow older, ng mga Valentine's na daw. Nakawala na lang. Come on, malang excited sila. Wow, dapat excited ka na pala gyapon, Aksyon Boy. Excited ka gyapon. Sige lang kay, itudloan ka naman kung paano ano yung baklon nga bulak. Paano i-celebrate ang Valentine's Day? Yes. Remember naman to, di ba nakatag kagidyo bulak sa nadigay. Tsaka ginobliga kagidyo naman. Magatag kagidyo sa bulak. Yan, di ba? Bakli kami ha. Bakli na lang na to sila kasabad. Kalain. So may ara man bulak para sa mga sabad. Ano una? Amo itong nabaton nyo. Kalain. So, amo na siya, Aksyon Boy. Kaya ang paghatag ko sang card, Aksyon Boy, doga show kasang affection. Nan, kag daw maano bala sang gabaton. So, pilihan mo pa na ang mga kwanda, pilihan mo pa na ang mga coats dira. May mga coats pa niya, Aksyon Boy. Tagabi na ha, gining bulak. Magmahal naman yung bulak, Aksyon Boy mo, no? Correct, Kisad. Madungan-dungan na sila sang face mask. True. Ay, hala, Aksyon Boy. Ang Cupid, Aksyon Boy, symbol of love, yun, di ba? Makita mo din, especially sa mga cafe. Ara, ganda si Cupid, yeah. Ang una ni siya kung naging-tawag, Aksyon Boy, nga Eros. Eros. Eros is love eh. Correct. Nga ang buhat silingon, God of Love. God of Love, Eros. So si Cupid, sa Greek Aksyon na Boy. sa Greek. Yes. Duga, Aksyon Boy, gintawag naman ini siya nga, Cupid or Cupido. So Eros, siya kasi, so okay, ang Cupid. No? Cupid. Cupid, nabtan ko yung Eros. Cupid, manaptan. Habi ko Eros. Nabtan ko pag yun stupid Cupid eh. Ano na saya? Stupid Cupid. Ay, kanta man. Di ba ka ba? Nancy Bean ka, gid. Stupid Cupid. Tapos, So, ang next Aksyon Boy, are doves as symbol of love. And peace. Isa man ini ko na Aksyon Boy ka symbol. Sumatag ka pating. Ay, yes. Pero may iba na Aksyon Boy no nga. Ano pa, ang pating ito sa kasal man na ya? Gapalupad sila Aksyon Boy. Sa ilang nga mga nga ano na gani? Doves. Sa ilang mga pating, sa ilang nga doves. Pero iba na sila gapalupad Aksyon Boy. Kang ilang nga pagpati basi way kuyos ang ilang pating. Ha? Way kuyos. Way kuyos. Amo nang kung sa wings niya na bala nga mayara na sa kuyos da. Hindi kitang wings kundi kuyos ni saya. I don't know sa English. Nga hindi sa kalupad mo way ka kuyos. Muna. Tingara gid Aksyon Boy nga wala. So ikaw ang kaslon ka bakal ka ni pating siguro doon may kuyos. Okay, basi pang wala galugpan balik lang siya. Mas dagan. Ala kala. Tingala sa nay ka man. Dami sa kasal ni Dorel nga ang iya pating way galupad gano tigdalagan. Dalagan yung pating. Pero Aksyon Boy man nakita ko yung kasal. Actually damo nang wala sila gapalupad. Nga man. Kaya ngila pagpati Aksyon Boy nang kung magpalupad sa nga muna daw gapalupad sang blessings. Kita mo iba wala man gahanda manok. Mana no? Mana? Ay, depende man naguro sa pag mo sang imong life. Di ba wala man naguro sa pating tong inyo nga nga duwa no? So may manok kita. Why ka may handa manok ron pag puli sa mga bisita kutso-kutso ka muna. Meron daw kaon baboy. Kasi nga to blawoy manok. Puro baboy. Puro baboy. Adobo patan na. Ito yung manok niya. Kita naging way taga kaon baboy ginahiblad na tapo. Kag Aksyon Boy importante sa tanan. Ang Valentine's Aksyon Boy, not just for couples lang. Diba? Amo ba ko ba lang nga pwede gid sa pamilya, sa friends. Correct. Diba? Kaya ang love is not only for couples mo. Hindi rin sa nobyanan niya. Yes. So, pwede mo i-date imo nanay dra, imo tatay dra, imo friends. Pwede ginakayo. Diba? Correct. Or pwede mo i-kwan 13 lain, 14 lain. Ay, mo na? Hindi pwede nga tingob na lang gid. Tingbon mong nanay mo, kay mga nobyo mo, kay mga friends mo. Hindi, nang isa kadlaw, do bali, sa muning oras na, kita na. Amo na bala? Kalawing man bala sa oras. Nang time is up. Tapos nang imo, lokam sailor mo, tapos piyak mo muna. Sa isa kadlaw. Amo siya nga nga, time management. Diba? Sige, okay? At least kabalo na ta. Nga ang apat-apat gali. Kaya may arang-iling nga utot-utot. Oh, yes. Kung makakita ako na Aksyon Boy, dalaan ta ka bala. Sige. Kaya para... Sa utot-utot. Tilawan mo kung kauyon ka. Tanong ko muna nung ngalan, asamon. Kaya basi bala mo manatuod, isa lang. Happy birthday, 11th birthday kay Ashley Lexi Casido from your Mama Grace, Karon Adlaw. Happy birthday, Ashley.
Kag sa pamilya Ukop dira sa Purok Talong sa Malingin, good morning. Simeon Barongkilyo, good morning kuno kay Nene Eva Harovilla. Action Boy, good morning man Action Boy kay Idolo Liege. Dira sa Barangay Carabalan, good morning. Kagagapon Action Boy, may lang nga pagpamati. Kagagapon Action Boy, man nag-chat gidya sa aton niya. Ginapag-greet ya iya mama nga avid listener tagid ko Action Boy. Si Nanay Arcelita Felicissimo sang Nanunga Hinigaran. Salamat gid nanay, nagapamati gid siya. Nagtugod gid siya sa iya nga bata nga si Ana. Si Ana Gangoso. May mga naging si Ana gapati man sa tugon nanay ano. Yes. Thank you gid Ana and good morning nanay. Okay. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Hopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.